Ginpapanaugan sa House Committee on Ethics ang sa isang takadlaw nga suspensyon. Si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga ini matapos na pamatudan nga guilty sa disorderly behavior. Bangod sa iya ginapangbuyan nga pahayag sa iya social media account nga ginakabig wala nagakaigo bilang isa ka public official. Lakip sa iya duha ka bulan nga suspensyon sa opisina, amo ang hindi ini makabaton sa benepisyo kang isang sweldo kag allowances kag mahimo nga mas mabugat nga disciplinary action ang igahatag sa amo nga mamalidha. Gilayon naman nga nagpagwa sang iya sabat si Barzaga sa plenaryo sang Kamara nga ginabaton sini ang bisan ano nga penalidad nga idagdag batok sa iya. Sa madumduman nga sa una nga pagsinapol sa reklamo batok kay Barzaga, wala ini nagpakita kag ginpahayag sini nga masako siya sa paghampang sang video games sang gabi antes ang hearing. With 249 members voting in the affirmative, 5 in the negative, 11 abstentions, the findings and recommendation contained in committee report number 28 are hereby adopted. Majority Leader.